Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang Inyo News Team. Sa ato nagapangunang mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, 183 kapamilya sa Sagay ginpaidalom sa preemptive evacuation bangod sa posibleng paglaslasang Bagyo Auring. COVID-19 vaccine simulation patigayonon sang probinsya sining nga semana. Samtang sa mga balita nasyonal, linibo kapamilya sa Visayas kag Mindanao nag-evacuate bangod sa Bagyo Auring. Vice Presidente Robredo ginaduso ang face-to-face classes sa mga lugar nga wala na sang kaso sang COVID-19. Maayong aga Bacolod, mga aga balugawahin sang Western Visayas. Karong adlaw Lunes, Pebrero 22, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. kag-Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa Yes, maulanon nga panahon sa atong nga mga ka-aksyon diri sa siyudad sa Bacolod, maulanon na action doors, no? good morning, Gapakadto ko di kay nagakuan ako gahinay-hinay na ako kay medyo ang ulan mulubaskog, no? Okay. Paskog na pagkatulog. Yes, kay mo sa aga guro pagkadto mo di ka pulo padalitip lang ya. Yeah. Actually, aling kagabi, igaulan na gid man yan. Diba? Okay. Taga ginasang kagahon, do okay malang. Do talit here. Kasi Subong subong nga ang mulo baskog baskog naman ko. gali. Kita mo na basa pa ko gani pag sulod ko de. Kasubo. Why ka man luoy sa akon? Naluoy gid gani. That's why nasubuan ko. Nga nabasa kasang ulan. Okay, very good, very good. Sakay, Ma'am Andrea Amanda Jaime, good morning dira sa imo. Sakay Alex Montesa, kag kay Turco Jungko. O, yara na siya. Yes, bala. Aga pa siya. Siya gid nga panguna kagina sa akon yung monitor ya ay. Basi kon may sulokton. Kay Feby Alvarez, dira sa Murcia. Good morning sa imo, Feb. Kay Donna Navarte Macario. Good morning, Mac Action. Good morning, world. Wow, Bongga sang Good Morning World. Jescon Condino. Sakay Martin Aliling, watching from Imos, Cavite. Kelly Jelly. Happy Monday man dira sa imo. May bagyo da? Yes, may ara. Ang Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental, specifically abi Kabankalan to San Carlos, no? Ara sa dalom sang signal number 1. Sige. Ginapatamyaw ilang pamilya Rifuela, Dialagdon, Nagor, Apil, kag Torreno sang barangay Bandanon, DSB, kagay Mr. Beboy Villasor sang CMO Sectoral. Alex Fuentes, may agaman. Sa kay Erla Vega, kag kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, sa kay John Mapa, kag Terry Simpron Yong, good morning. Roan Ong, kag kay RR Tuparan Rihinyo, Montua Rihinyo. Maulanon nga aga mga pangga. Maulanon nga pagbiyay pa Kabankalan. By the way, happy 2021 Dandansoy Festival sa Barangay Payao. Ay, Dandansoy bayaan ta ikaw. Amo na sa dragalin ang Dandansoy. Perfect. Amo na dragalin ang nang bailil. So, way kay kagi bailil sa mga purok-purok yan wala ko na yan.
Sauna may baile na sa mga purok-purok na English na sauna ang mga kanya. Nya may ay danday, kulang isla. Nya may ay danday. May ay kulang lang imbis ka nya may ay danday. Sabat na sa bahay siya nya ay don dandoy. No, naman. Ay don dandoy. Kaya mo lang story sa Dalansoy. Nalapit-lapit na. Ay, te. Sige, okay, go. Good morning man kay Ems Belo Oplas, dra sa Maykade City, kay Riquelito Hoven, mayong aga, kay Steve Belorio Abarte, good morning. Kay Angela Liarte Gayondato, good morning man. Efren Pasinabo, watching from Silay, kay Sir Michael Junti Season, good morning dra sa may Pasig na siya. Pasig City, naga-monitor. Kay Rayjan Tan Villalon, good morning sa imo Rayjan. Doon subo na naka-comment si Rayjan, no? Ganun man. PM lang siya sa akon mo. Good morning from Manapla. Pakigritan si Dennis kuno, si Anthony, kag si Bia Jonathan, kag sang Energy Fans Club. Actually. Yes. Kay RR Montua Arihinyo, hinay-hinay ka pagpadalagan ka delikado San Enrique palang ko amat-amat lang. Tinuga na da, sige, comment. Comment. Watch the road. Hindi man siya yung driver. Ha? Hindi man siya yung driver. Hindi siya ang driver. Basta Ari ko siya ang drive. abot tawag ka kabalo. Basta may driver siya gin-hire. Bomba, nagida si RR ya. Kay Joseph Pacifico, good morning man. Dra sa my mayor's office sa San Enrique. Kay Sir Noel Amar, good morning. Nag-greet niya man si Ma'am Vanessa Mayo. Kay Guillermo Clarito, kag Tatay Fred, ginag-greet ka mo ni Alex Monteza. Ma'am Vanessa Mayo, good snowy PM, Action Boy and Miss Dorel. Driving home from Minneapolis this nasty winter weather. Saan pa na matapos, no? Halong lang ang mga summer, Vana, may no? summer na sila. May panadang ilamos sa winter, spring, summer, and fall. Di sana na matapos ang snow. Ang snow, hindi magkuhan na mga by March siguro, April, mga muna na siya, April, araw na ang ilang kuhan nga summer. Yes. Kay Roslyn Castro Gapol, dahil sa may silang Cavite. Hambali tiguhan ako ng mga balita, Action Boy. Kay mapalagob kita sa kamatuuran. Wow. Pero di man ka harsh kay kay RR man. Kay Christine Menyes Villalobos, good morning sa imo. Ginag-greet niya man ang Energy Fans Club. Ryan SG from Qatar, good morning. Sige, standby na sa aton nga mga balita lokal. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vacunation. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vacunation? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay. Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, 10 minutos na nagaligad sa tak na ang alas 6. Detalya na sa aton mga balita lokal. Nagdangat na sa 183 ka pamilya ang in-evacuate sa lokal na gobyerno sa siyudad sa Sagay bilang pagpanghanda sa paglaslas ni Bagyo Auring. 163 ka pamilya o kon 583 ka mga individual ang in-evacuate sa Himugaan Baybay. Kaya karon yara na sa 3 ka mga evacuation areas. Samtang isa naman ka pamilya o kung 6 ka individual ang in-evacuate sa Barangay Old Sagay. 19 naman ka pamilya nga may 50 ka persona sa Barangay Tanaaw ang nagsaylo na sa mga evacuation centers. Preparado na ang probinsya sa Negros Occidental sa natalanang pag-abot sang bakuna batok sa COVID-19 sa programang Vice Gov in Action. Ginpahayag ni Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang nga naka-order na ang probinsya sang bakuna sa AstraZeneca kag magapatigayon na sing simulation exercises masunod nga o kung sini nga semana. Sulo kay Tumimbang mag-arkila pa ang probinsya sang refrigerated van kag magabakal sang vaccine carrier. Dugang pa ni Tumimbang sa tanan nga bakuna ang AstraZeneca ang masapos nga ibiyake bangod nga +2 tub +8 lamang ang temperatura sini nga kinahanglan. Samtang gintayog naman sa magnitude 2.5 nga linog ang siyudad sa La Carlota diri sa Negros Occidental kahapon mga alas 10:10 ang aga, Pebrero 21. Ang linog may kadalumon nga 0.07 kilometers
kag tectonic ang origin. Nabatyagan ang intensity 1 sa siyudad sang La Carlota. Wala naman sang may ginapaabot nga maghalitan kon aftershocks ang amo nga pagtayog. Nagapadayon pa ang investigasyon sa mga kapulisan sa idalom sang Police Station 2 sa pagkilala sa duha ka motor riding suspect nga responsable sa pagpatay kay Medeline Benignos, 29 anyos, residente sa Purok Lampirong, Barangay 2, Syudad sang Bacolod, nga ginluthang nagligad kay gabi sa South Capitol Road, Barangay 8 sang amuman nga syudad. Sulo kay Police Staff Sergeant Jake Vargas, duty investigator sa Police Station 2, naghimo na sang request letters ang ila talatapan sa pila ka mga business establishments balapit sa lugar sang insidente agud mausisa ang CCTV. Nanawagan man si Vargas sa publiko labi na sa mga nakakita sa mga suspect nga magpakigangot sa kapulisan. Ginpahayag man ni Vargas nga wala sang record si Benignos sa illegal nga buluhaton, rason nga tubtub karon nagapadayon man ang ilang investigasyon agud hibaloon ang motibo sang krimen. Napilasa naman si Jose Alex Himotea, 47 anyos, residente sa Purok 3, Barangay Agisan, Siyudad sa Himamaylan. Matapos aksidente na bungguan sa isa ka cargo truck ang iyas niya salakyan, mga alas 10:40 ang takna sa naliyan ng gabi sa Sitio Mohon, Barangay 1, Siyudad sa Kawankalan. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Staff Sergeant Jekon Normal, sakay si Himotea sa privado nga salakyan padulong kuntani sa Siyudad sa Himamaylan sa aksidente na bungguan sang truck nga puno sang tubo nga ginamaneho ni Wilfredo Lim Jr., 41 anyos, residente sang Barangay Alegria, Banwa sang Murcia. Si Himotea ang gindala sa ospital para sa pagbulong, samtang hira naman sa kustodiya sang Kabankalan PNP si Lim. Arestado naman ang 7 ka mga persona sa illegal nga pabulang kahapon sa Barangay Mansablay, Banwas sang Isabela. Ang magkaldakpan ang Musanday Julieto Tuanda, 54 anyos, ang Purok Magsaysay, Barangay Mansablay, Isabela. Kag anom kay Banpa nga lunsay ginakabig sentensyador, betkeeper, timer, kag betor. Suno kay Police Executive Master Sergeant Ramiro Bocotano, ang team leaders ng CIDG Bacolod City Field Unit, ginreklamo sang pila ka mga pumuluyo ang illegal gambling operation, labi na ang illegal nga bulang sa ila lugar, rason nga ila inigin aksyonan. Na-recover sa mga suspect ang kwarta nga ginapatihan, pusta kag iban pa nga gambling paraphernalia. Nahunong karon sa CIDG Bacolod City Field Unit ang mga suspect ang nagapangatubang sa kaso nga paglapas sa Presidential Decree number 1602. Samtang nadakpa naman kag preso na karon sa San Carlos City Police Station ang ginalegal drug pusher sa isa ni ka-bypass operation sa mga kapulisan. Ang suspect kinkilala kay John Mark Ilagan, 26 anyos, residente sa Barangay 6, Siyudad sa San Carlos. Sunod kay Police Lieutenant Robbie Aurita, akto nga nagbaligya sa illegal nga droga si Ilagan sa police pusher buyer. Nakuha sa suspect ang 3 ka gramos sa ginasuspetsuhan shabu nga may dangerous drugs board value nga masobra sa 20 mil pesos. Ginahanda na sa kapulisan ang kaso ng paglapas sa lihi nga nagdumili sa pagbaligya pagupot sa illegal nga droga nga ipasaka batok kay Ilagan. Pilaso naman ang siyam ka mga persona sa aksidente nga nagluntad kahapon sang Kagahon sa intersection point sang Dalan Rizal Lacson, Syudad sang Bacolod. Suno kay Police Station 1 Commander Police Major Ramel Sarona, gikan norte padulong sur nga bakin ang Isuzu D-Max nga pick-up sa nabungguan sining isa kanisa na vara nga pick-up nga halin katundan padulong nga sidlangan nga bakin sa mga lugar. Pagpalayag pa ni Sarona, lunsay madasig ang pagpadalagan sa masalakyan nga imbolbado sa aksidente. Ang driver sang D-Max nga si Mark Anthony Chua kag ang driver sang Navara nga si Jax T. Aguero ang pilason kag una gindala sa hospital. Samtang ginpahag ni Sarona nga pilason man ang 7 ka mga persona nga sakay sang Navara kun isa sa ila ang natala na operahan bangod sa naagom nga pilas. Ginumpisa na kahapon sa Negros Occidental Provincial Internal Affairs Service ang moto proprio investigation. May kagtanan sa natabo nga shootout sa tunga sang Criminal Investigation and Detection Group Negros batok sa isa ka miyembro sang Ipogon Group sa tong Biyernes nga adlaw Pebrero 20 dito sa Sitio Manluya, Barangay San Jose, Siyudad sa Sipalay. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Internal Affairs Service Investigator Police Chief Master Sergeant Calixto Galido Jr., ginaligar nagbato sa motoridad ang 25 anyos nga si Eddie Ipugon. Pagi sa pagpalupok siya armas sa motoridad kaysa amo nga insidente, nagbalos sa motoridad kag napatay si Ipugon. Ginpahayag man ni Galido nga plano kuntani sang grupo ni CIDG Provincial Field Unit Head Lieutenant Colonel Roldan Daniel nga magserbi sang 3 ka warrant of arrest batok kay Ipugon sa kaso nga robbery with homicide.
pagupot sa illegal nga armas kag pagbaligya sang illegal nga droga. Liminibo na kapamilya sa Visayas kag Mindanao nag-evacuate bangod sang Bagyo Auring. Samtang Vice Presidente Robredo ginaduso ang face-to-face classes sa mga lugar nga wala na sang kaso sang COVID-19. Ang detalye sa aton mga balita nasyonal sa magulik sang aksyon Balitang Bayan numero 1. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EU... Good morning na dira kay Rian SG sa Qatar, kay Elsa Espanyola, monitor sila sa La Castellana, Migota Glenn Santa Ana, good morning pre, monitor siya sa Balay Subong habang nagko-coffee, habang nagko-coffee, sige, mag-coffee ka habang may buhay. Ana May Mariveles, kay Christina Pajarillo, kay Janjan Papa Nunong kuno watching from Talisay City. Oyhada ko Carol Montoya, aga pa bugtaw na. Kay may office sa National Printing Office sa Quezon. Ronaldo Humayaw, kumusta lang kuno Ramsey Barro sa Sagay. From Sagay. Now Raul Gavile from Himamaylan City. Noel Amar, ginatamiyaw niya si Perla Derla sa Celine Homes, Barangay Estefania. Annalisa Tangustilo, good morning man. Good morning man sa kay Ronet Pontino Banay. Oy, Flower, good morning nila sa imo. Judenia Sarmiento Puig Lazaro, kay Maria Luisa Luing Melos. Remia Garcia, good morning man. Sa kay Rona Pilada Lewis, dara sa USA. I think, no? USA. Kagay migo na to na Maui Kanyada Jr., good morning mandara sa imo. Okay, sige ko, Tindors. Sige, ikaw lang ang action boy. Kaya ako sige. Janet Flores, watching from Las Piñas. Kumusta lang kay Renren kag Arian sa Hacienda Parnaso, La Carlota City. Otay Benedicto, sa Victorina Heights, Mansilingan. Tamyan niya si Toto Castro sa Bangga Bago. Steve Vilorio Abarte. Greet siya lang ang Abarte family. Celestino Henoraga, good morning man, watching live from Petron Gas Station, Lacson, Magsaysay, Bacolod City. Mary Joy Camero, may agaman. Agnes Mallorca sa Masbate. Maulanon nga aga action. Sige, diri sa amon sa Masbate. At Masbate. Balo kasi Masbate, baskog na to kayo action doors, no? Sige. Kita mo na. Ray Jantan Villalon, of course, good morning. Sige. Sir Noel Amar, thank you for sharing.
Si hambal ni RR, si Dandansoy, ang Dandansoy song ko, no, kanta na ko ni Soledad. Sang siya ang nagpauli na sa Payaw. Ginbiyaan niya si Dansoy Teruel. Ay, gala. Okay. Thank you, Ara. At least, kabalo tayo. Si Dansoy. Ito, mo yung ay danyo. Ngay danday. Lyra Azuro, good morning. Dra sa may Silay City. Ana May Mariveles, dra sa may Lugway. Silay City, Mangyapon. Riquelito Joven, good morning. May biyahe sa buong Fastcraft Iloilo. Wala, no? Wala, basta signal number 1, wala kita sa biyahe. Yes. Automatic. Attorney Rex Celis, may agaman dara sa mga attorney. Jocelyn Manases, good morning. Especially sa family dira sa may EB Magalona. Kay Ryan Demi, good morning man. Ma'am Vanessa Mayo, Action Boy, first before summer. Spring comes first before summer. So by April, okay. spring na. Pag-greet my friend, Sir Noel Amar from Canada. Palagpat na to. Ako ulit malagpatan, no? Hindi ko mapalagpatan, Action Boy. Kaduwa ka na So napalagpak. summer, guro sila. Guro mga, mga July. So, sa Dandansoy, kag sa summer, sa Minnesota. No. Kaya, sir, okay, middle of April, Sir Boy, tapos ng winter. Sa sige, Canada sige. naman niya. Joval Trinidad, good morning, sir. Kay Romela Pula Silva, good morning, ma'am. Pula. Miss Eileen Silva, good morning. Anita Juneza, good morning. Kay Erms Prospero, good morning. Yes, thank you. Ginagreet niya lang ko niya family. Dara sa may East Home 3 sa Banaylo family from Irma and Joanne here in New York City, USA. Yes. Good morning. Good morning. Dara sa may New York. The city that... Never sleep. Perfect. Erwin D.B. Gonzalez, Start good morning. spreading the news. Tuya, gidyo magkanta. I'm leaving today. Perfect. Kakanta si Action Boy, mga ka-action. Pero kabalo ka na, hindi? Hindi. Ako na New York, kakanta. New York, New York. Kabalo ka, New York. Amo na sa ganing New York. Ano na? Amo na mo yaman. Hindi ko kabalo sa lyrics mo. Sige Kay Kimo Sabe Magellan, good morning. Yes. Saura Mary Hope, good morning, ma'am. Si Titing Angels, nalaktawan mo? Wala na basa ko siya. Okay. Wala guro. Sige. Titing Angels, good morning. Kay Marie Antoinette Piliado, good morning, man. Dra sa may Canada. Ferlito Repalda, ano di ko no, greet niya daw, ano eh? Ano na? May nalang akong di mo minsindihan Hindi ko yung sindi. Hinaro Junior Vidal, good morning. Dra sa may Tokyo, Japan. Ohio gozaimasu. Kaya Polo kay Kwani siya ng iablam sa Leyte, bala nga panghambal, bla sa, hello, good morning, ate. Great na day, ha? Dulag Leyte. Hindi ko kabalo na. Dulag Leyte, han ako, mga kaurupdan, mga Magus family. Okay. Na. Sige. Anyway, Trixie Buseo, good morning, man. Erwin Gonzalez, kay Saura Hope, Joselito Pacifico, Michelle Sayo, Patrick Lobaton. Sige, karon naman iba. Karon naman iba na. Standby! Kag sa aton mga ka-action. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nakahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira. Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, last 6:26. Detalya na sa aton mga balita nasyonal. Nag-evacuate ang linibo ka mga pamilya sa Visayas kag Mindanao bangod sang paglaslas ni Bagyo Auring. Sa records, ang National Disaster Risk Reduction Management Council nagdangat sa 3,162 ka pamilya o kon 10,911 ka mga individual ang temporaryo nga nagalin sa ilang mga puluyan sa Central Visayas, Eastern Visayas, Northern Mindanao kag Caraga Region. Sa Northern Mindanao kag Caraga, 1,297 kapamilya o kon 5,554 ka mga persona diri ang nagsaylo sa evacuation centers. Bagod sa mabas kong nga hangin,
44 kabalay sa Surigao del Norte kag Surigao del Sur ang nagkalawasak samtang duha ka dalan kag isa ka taytay naman ang hindi na maagyan sa Eastern Visayas kag Northern Mindanao. Preparado na sa Department of Health ang kapin 19.5 milyones pesos nga balor sang bulong, medical supplies kag health sa Center for Health Development agud pagagamiton sa mga evacuation centers kag rescue operations. Naghatag naman sa inisyal nga mga relief stockpiles kay naka-standby na ang kapin 1.2 bilyones pesos nga pondo nga pagagamiton sa mga kinahanglanon samtang padayon ang paglaslas ng Bagyo Auring. Nagpanugyan si Presidential Spokesperson Harry Roque sa publiko labi na sa mga nagatiner sa mga apektado nga lugar nga maghalong kag magpreparar sa posible evacuation kag rescue operations. Duga pa ni Roque sundon ang mando sa tagsak mga local government units sa LGUs para sa kaluwasan sang tanan. Kapina sa 4,000 ang mga stranded nga pasahero sa nagalaylay nga pantalan sa pungsod bangod sang Bagyo Auring. Sunod sa Philippine Coast Guard, may kabilugan nga 3,855 ka mga individual, 67 ka barko, isa ka motor bangka kag 1,602 ka mga rolling cargos ang stranded. Pinakamadamo nga na stranded sa Eastern Visayas nga may 2,154 ka mga pasahero kag nasundan ni sang Eastern Mindanao nga may 780 ka mga pasahero. Samtang 473 naman sa Central Visayas, 379 sa Western Visayas, kag 47 sa Northern Mindanao ang stranded. Mayara man sang 64 ka mga barko kag 40 ka motor bangkas nga nagapanago anay agud makalikaw sa halit sang bagyo. Suno kay Coast Guard spokesperson Captain Armand Balilo, nakahanda ang Coast Guard sa ilas ning gitawag nga deployable response ako na ila deployable response groups kung kinahanglanon para sa evacuation kag rescue operations sa mga apektado sang bagyo. Sa ibang nga balita, national, ginaduso ni Vice Presidente Leni Robredo nga ipadayon ang face-to-face classes sa mga lugar nga wala na sa COVID-19 transmission o kung kumpirmado nga kaso. Ginpaatag ni Robredo nga hindi dapat pagsundon sa Department of Education ang one-size-fits-all nga strategiya bangod ang sitwasyon sa Metro Manila, Cebu kag Davao ang ginakabig epicenter sa COVID-19 outbreak ang lain sang sa iba nga bahin sang Pilipinas. Suno kay Robredo, madugay na ininiya nga suwestyon bangod sa nga masobra sa 800 ka mga local government units ang wala sang anumanya sa isang coronavirus transmissions. Nagapati si Robredo nga face-to-face classes ang makabulig sa mga estudyante sa pagtuon. Samtang ginkwestiyon ni Vice Presidente Robredo ang proposang halugahan ang quarantine measure sa Milong Pilipinas sa piyak nga wala pa sang bakuna kontra sa COVID-19 ang pungsod. Nagakabalaka si Robredo, bagod nga ang kaso sa COVID-19 sa pungsod ang masobra na sa 561,000 kag amo ikaduha sa pinakamadamo nga na-record nga kaso sang balatian sa Southeast Asia kag tubtub karon wala pa sa gyapon sang bakuna. Duga pa ni Robredo sa baylong nga unahon ang pagplastar sang bakuna, may plano pang halugan ang pagsulundan sa ginapatuman nga quarantine measure sa pungsod. Pahayag sang Vice Presidente, madamo na nga lugar sa kalibutan ang nagsugod sang pagpangbakuna bisan pang pungsod Rwanda sa Amerika. Nagapati si Robredo nga bagod mataas ang kaso sa COVID-19 sa pungsod, mas nagakadapat lang ang nakaigok ang malasig nga solusyon para dire. Madumduman nga nagligid nga simana na pangayos ang pasaylo si COVID-19 vaccine czar Carlito Galvez Jr. sa pagkaatrasar sa pag-abot sang bakuna. Kag sa katapusan nga balita national, nagpositibo man sa COVID-19 ang duha ka mga miyembro sa Archdiocese sang Cebu. Si Cebu Auxiliary Bishop Emeritus Antonio Ranyola ang padayon nga ginabulong sa hospital bangod sa ubo tugas sang COVID-19. Sunod sa report, estable naman ang vital sign ni Ranyola kag hugot nga ginabantayan sa mga doktor. Gindalaman sa hospital si Father Russell Sungkad, miyembro sa Alliance of Two Hearts Church sa Banawa, Cebu City, bawat sa COVID-19. Sa statement na ginpagawa sa Archdiocese sang Cebu, nagahinyo ini sa mga tumuluo nga padayon nga ipangamuyo ang pag-ayo sa mga kaparian nga nagpositibo sa balatian. Naibaluan nga una nga nagpositibo sa COVID-19 si Cebu Archbishop Jose Palma nga karon nagapaayo na sa balatian. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:31. Good morning, Anadra, kay Kapitan Rosini Distrito sa Barangay Singkang Airport. Of course, good morning man kay Jade, no? Ayang nga palangga nga asawa. Langga ni Rosini si Jade. Yes, of course. Of course. Sige na. Standby na kita mga action sa action report. Second portion, ubod ka action, Fred Salanga. Balik kayo kita, ha?
sa atong dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Ubod gyapon sa inyong news team. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.